Aton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Yes, mayong gabi sa mga ka-action namon nga naga-monitor via Facebook Live sa DYEZ kag sa konsining fan. Nawalipat kasi yung mga official Don't know, Facebook page. don't know yung mga official Facebook page. Di kaya natabi mo ng oblige. Ba oblige? Oo. Okay, kinanglanta kita reaction day nga magsunod man bala sa sa uso. Uso no? ba sa trend? Siyempre, alangan karon nga kamuya nakalambot na kamu sa kundiin na kamiya arif lang di Japons Bacolod. Yes, action an. So medyo wala pa ko confidence nga ginatawag sa pagambasang official Facebook page ni Action. By the way, sige. We are live mga ka-action sa official Facebook page sa Action na Radio. Same Action nga page, Sara. Share ko lang. I-share mo pa lang. Sige, salamat gid no. So simultaneously nag-live ba kita sa Action Day nga Facebook page, and sige try naton nga basahon ng pila dili ka mga greetings nga early nga ginpadala sa aton sini Ginakilig nga plus comment. action day. Ha? Ginakilig. Grabe. Ginakilig. Sige, good evening lang kay Madam Lida Doliantes. Good evening Action Radyo, kay Venji Swalan. Good evening Dale, watching from Sagay City. Uy, kamusta ka mo dira? Dira sa may syudad sang Sagay, damo dira tourist spots Action an. Yes. Never pa ako nakapasagay. Sa guys, ilang tawa lang sa Google Map. Sige, pang YouTube lang muna ang beauty sang Sagay City. Sige, salamat gid kay Venji Swalan. Good evening dira mo kan sa Swalan family. Kay Gary Orokay, manami ako sa akong kilala sa Mambanaw family kag Castro Orokay. Uy, taga diin kamo. Salamat gid for tuning in tonight sa atong sining Facebook Live. Yes, sa mga ka-action, bugin ubos mo na dihaw. Wala Araw ko pa. bilinan. Anyway, sa mga ka-action naton sa liwat visit man sa akon nga nga Facebook, ano tawag na? Facebook page, no? Yes. Sa Action and Defensor. Ang ginsugpon lang na action, no? Mada-identify nyo na dayon kung sino na ang mga news personality from Action Radio nga inyo nga i-follow. And syempre, kung ikaw, listener kagid sa Action Radio, for sure, pangitaon mo naman ang iban pagid yung mga news personality. Si Action na Fred Saranga, si Action na Rex Cantong, si Action Eric Magbanwa, Action Brian Morden, Action Wilma Sugaton, Action Dale Salazar, Action Eden, and Action Doren. Sino pa? Si Action Action JM. John Diaz. Si Action JM. Bati ko si Miss Nona daw mapahimo man to sa. Biskan, I know, kag nakitaan nyo man, nga iba naman yung mga ka-action dire nga medyo bata pa sa ginatawag nga social media, pero ginatry ginamon akam para ma-update ka mo namon kag syempre masunod gani sa uso. Yes, before action background lang sa mga ka-action natin. Before Dale explain sa ako sa ning Facebook page, no. So ginisda lang naton ang name para hindi kita magtalang sa pag-manage action So from Dale explains, nag-move kita sa Action Dale Salazar. So padayon lang sa pag-comment and standby para sa mga balita lokal. Sa balita, nasa aksyon! Kasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal.
Ginatunan na sang Provincial Administrator's Office ng Negros Occidental ang plano nga pagbukas sa mga borders sa isla sang Negros. Suno kay Governor Bong Lacson, mas maayo kun may pareho nga protocol ang Negros Occidental kag Negros Oriental. Sa pagbukas ang borders, bangod pareho may nga nalakip sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2 status. Suno sa gobernador, magapakig-angot sila sa mga opisyal sa Negros Oriental agud desisyonan na kung diin nga borders ang pagabuksan kag kun dapat ba lang ipatuman ang point-to-point kapag pasakay sa mga pasahero. Nagdigad nga Nobyembre 16 ginanunsyo sang Valicar Transit Incorporated nga magabalik ng biyahe sang Ceres Bus Dumaguete Bacolod matapos mag-issue sa executive order si Governor Ruel Digamo nga nag-a-adapt sa pagsunundan sang National IATF sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2. Study by our provincial administrator. He's now in touch with the company. I think what's important is we will have the same protocol as that of Negros Oriental, considering that we are now on the same alert level. But yes, we are continuing. Nabatyan si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Yan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga negrense nga sundon lamang ang guidelines sa National IATF may kangtanan sa pag-usar sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 to 3. So no kay Lacson, hindi na kinahanglan nga mag-issue pa sa executive order angod sini bangod klaro man kung ano ang nasaad sa guidelines sa National IATF. Nagligad nga Nobyembre 15 na ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na ginaobligar ang mga tao sa pagsuksok sa face shield, kundi voluntary na lamang sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1 to 3. Apang ini ang nagapabilin sa gihapon nga mandatory sa mga lugar naman nga napaidalom sa Alert Level 5 o kung granular lockdowns. Ang Negros Occidental kag sulod sa Bacolod ang napaidalom sa Alert Level number 2. Sa dugang pang balita lokal, umpisa na sang gobyerno provincial sa Negros Occidental ang COVID-19 booster shot sa mga fully vaccinated nga mga health care workers sa masunod nga semana. Suno kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio in charge sa vaccine distribution sa Negros Occidental. Una nga bakunan sang booster shot sa mga healthcare workers nga nadestino sa mga district hospital gamit ang Pfizer vaccine. Suno kay Pabilio, Pfizer ang una nga pag-usaron bangod madamo ang supply sini sa cold room sa Provincial Health Office. Samtang limitado lamang ang Moderna vaccine. Suno sa iya subong adlaw ilan na nga nabato ng booster shots sa guidelines gikan sa Department of Health. Sa public advisory sang DOH nagligad nga Lunes, ginarekomendar sini ang Moderna, Pfizer kag Sinovac bilang booster doses sa bisan anuman nga brand nga gingamit sa primary series. Sa iban nga balita lokal, ginpatigayon subong adlaw ang contract signing kag groundbreaking ceremony sa tukuron nga pinakauna nga Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Negros Occidental Provincial Office Building nga ipahamtang sa Seaview Subdivision sa Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay. Gindayaw naman ni PDEA Regional Director Alex Tablate ang PDEA Negros Occidental nga manguna sa bilog nga Western Visayas nga nakapatukod o kung makapatukod sa provincial office kag nagalaom nga pagasundon ini sa nga iban pa nga probinsya sa Region 6. Ginpasalamatan man ni Tablate si Silay City Mayor Mark Golas kag mga opisyal sang syudad sa paghatag sang 1,000 metro kwadrado nga duta nga pwede mausar sa sulod sa 25 ka tuig kag sa amang lingkod party list nga naghatag sang pondo para sa construction sa edisyon. Ang tuguron nga building pagabubusan sa custodial facility, crime laboratory kag iban pa. Samtang nagtambong naman sa programa si PDEA Director General Wilkins Villanueva paagi sa virtual. Sa balita! Sa balita! Sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time TTX 500 capsule mga ka-aksyon. Mataas mo lang presyon sa imong dugo ikaw bala ang may hyper. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga
nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal. And we are back mga ka-action sa aton sila nga pagpangalagad online via Jonathan ang NMAX rider. Sana all. Yes, actually, last time nakita siya sa patrol, baligya siya sa tinapay. Via Jonathan, ang tao nga mapisan kag wala din na Kapoy. Yes, good evening Action Dale kag kumarian. Ginatami ako gid ang akon kumari Star Mayo kag Ma'am Jingy de Lagdon. Salamat gid. Oy kay Ma'am Elvira Hilogo. Good evening Dale and Ann. Watching now madamo gid. Nga salamat. Mayang gabi man kay Maria Teresa Hotelanya. Good evening Action Dale and Miss Ann. Salamat gid sa pag-monitor karon nga Wednesday night. Yeah, sa kay Ma'am, nabasa mo na ni si Ma'am Maria sa Capilania. Yes. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening man. Sino pa ini? si Tukaya. Tukaya, May Ann. May ilang ang iya nga Ann. May Ann Aliswo, good evening Action Dale. Kag sa tanan nga taga Puentevilla, gid ya. Subdivision. I think sa Tacoling ni Tacoling. siguro. Yes, kay may Puentevilla sa Alihis. May Puentevilla man sa Tacoling. Basi corner. Corner. Sa kaya siya Kim Iriman dala sa Banwasang Morsha heart ko na. Uy, sa mga member ko rin sa Energy Fans Club, subong nga doon naghalog-halog na Action Dale, no? Basi makakit-anay ka mo dira, diba? Si mo Action Dale. Doon na dumduman ko to, may hatag to si Action Dale mo. Yes, sige, inform nyo lang ko ako. Bongga. Kung may mga meeting ka mo, kung may mga meet up ka mo. Recorded ini siya ha. Yes, importante. Para biya Jonathan na pamatian mo to i-inform mo si Action Dale or ihambalon mo da si Presi naton, na Dennis, parang makakuha na kamo. Makakuha na kamo. Yes, inform nyo lang kami one chat away or email. Sige, message sa sa Facebook Facebook page. Char. I-PM nyo lang ko in case gid man nga mag-meet up ka mo or may mga meetings ka mo diri sa Bacolod City. Kung wala nga ako nga presence, ma-forward lang. Actually, ano ka tawa mo? Mayo nga po gali kay Torgo Molobatan, no? Ano ni siya ng kasibanuan ni Action Brian Mordan. Kay ara na nag-message na sila ay bantay-bantay da kay basi dugay-dugay mag-plaster na da sila sang ila ipaano si mo. Sige hulaton tabaw. Mahulat Sige, kuya. Joski Kapero Lindayaw, mayong gabi pag great idol from Isabela. Sige, good evening dira sa Lindayaw family sa mga taga Banwasang Isabela. Wala ako kadto sa Sagayo, wala mo kadto sa Isabela. Makakadto ka na Wala mo kadto sa Sipalay. may motor set ka man. Makakadto ka sa Sipalay wala mo kadto. Ano mo ito wala kadtuan sa Negros, no? Sige lang hopefully nga maghalog-halog ang Mag-ano? halog kay alert level 2, may alert Okay. level 1 bala action an 9. Maghalog pag iba lang mga restrictions lagi. Do mo yes. sumong halog na mas may yung Baga alert level ng 1 or alert new level normal. 1, diba? Hopefully. Pray natin yan. Si Yes. Sir Nerwin Sakmar, kung nag-monitor siya, nagalantaw sa aton. Sige, salamat gid Sir Nerwin Sakmar. Mayroon nakapag-monitor sa iyo. Oy, si Madam Christina Ominies Villalobos nakahingagaw. By the way, mga ka-action simultaneously, nag-live man kita sa konsiling Facebook page, ang Action Dale Salazar.
try na to next week action an kung pwede duwa pagid or one more pagid nga Facebook page ang imo kung maka-live pagid. Bin ano ko, bin connect yun ako. So subong ka live ka na da sa mga page. Ang gin-share ko lang ni Danay, ang Ay, ara na gin-live pa no, ko. sino? Pero aragin connect ka na gani. Grabing technology no. Like it ba mga JM balaw, Oo, JM ang by mga Kim, mga diba? pangamot, di ba action an. Si Nerwin Sakmar, ari na kami nagalantaw sa inyo. By the way, sa may November 20, uy, pila na lang kadlaw, mabalik na nga to sa mga ARB online games. So abang-abang ka mo gali, no? And abang-abang man ka mo for our new host. May new host kita. Diba? May makilala naman ka mo nga bag-o nga nawong kadalong So, ba? ang face reveal is on Saturday. Yeah. Buya. Abang-abang kay ano ni siya? Jolly person ni siya. Oo. Kag ano pag ma-explain mo siya? Ano Balik kita tayo national. Balik na kita sa aton sining mga balita national. Standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Sa aksyon! D3 Biofood Supplement mga kaaksyon, madamos ang benefits nga mahatag sa aton nga ika For extension. Karon sa detalye na sang mga balita national. Ginatagan na sa Pilipinas ang EUA kung Emergency Use Authorization ang COVID vaccine sang Serum Institute of India. Sunod kay FDA Chief Eric Domingong EUA para sa non-particle vaccine nga Covavax ang nag-clear para sa active immunization sa mga tao na kay edad 18 anyos pasaka. Nagapakita sa clinical trial nga ang bakuna ang may very mild adverse effects kung may efficacy rate nga 89.7% para malikawan ng COVID-19. Suno kay Domingo, posible mausar ang ini nga bakuna sang Pilipinas ilabi na sa katapusan nga tuig o na 2022. Ang Covavax ang ginahatag sang 2 ka doses nga may 3 tubtub 4 ka semana nga interval. Inaprubahan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang proposed phased implementation sa limited in-person classes sa tanang nga college program sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3, 2 kag 1. Sa statement, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ang SHED ang magapatuman sa phased implementation program agud masiguro ang safety sa pagbukas sa higher education campuses. Sa idalom sang first phase nga mag-aumpisa sa Disyembre 2021, tanan nga higher education institution sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2 ang maka-apply sa limited in-person classes. Sa second phase naman,
HEIs sa mga lugar nga napaidalong sa Alert Level 3 ang maka-apply man para sa limited in-person classes. Antes ni, pila lamang kabakurso ka nga isang medicine kag engineering ang ginatugutan sa limited in-person classes. Ginpahanumdom sang IITF sa publiko ngay padayon ng pagpatuman sa health protocol kontra COVID-19 samtang gina-implementar ang limited in-person classes. Sa dugang pang balita national, gintanyag ni Senador Ramon Revilla Jr. ang chairmanship sang lakas CMD kay Davao City Mayor Sara Duterte. Sa ginpagawa nga statement, ginpahag ni Revilla, chairman karon sang partido, bilang suporta sa kandidatura sang alkalde sa pagka-vice presidente. Iya ginatanyag ang iya posisyon bilang chair sang lakas CMD. Sulo kay Revilla, may pagsalig kag kumpiyansa ini sa liderato ni Sara kag nagapati nga makabulig sa partido sa kadalagaan sa 2022. Nobyembre 11 sang naging miyembro sang lakas CMD si Sara matapos nga nag-resign sa hugpong ng pagbabago. Makaligad ang duwa kadlaw nag-file ni sang kandidatura sa pagka-vice presidente paagi sa substitution. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 17, 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag-Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon Sa sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Number 1! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo